Inen DigiCast Negros 10, ang napulo ka mga pangunang nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top stories of the day, subong Abril 25. Department of Agriculture ginapabot magplastar sang mechanics angod sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Visayas. Tipbak sa isa kakalanaan ginkawat, insidente dakop sa CCTV. Grupo sang Traditional Jeepney Organization ginpahalin matapos magtipon-tipon sa Bacolod City Government Center. Masobra 1,700 ka mga pulis sa Negros Occidental PNP iga-deploy sa pagpasiguro sang malinong nga eleksyon. Kag sa good vibes, kapihan nga may matahom nga view kag may mga husky aton kadtuan sa tripping ni Ruming. Kag kinilahon ang Negrense Softball nga Rookie of the Year kag Finals MVP sa bida sang liga. Initadan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, sa kasabilisang produkto petrolyo paabuton sa balason nga simana. Bad news para sa mga motorista matapos ang dako nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo sang Semana Santa. Sa ikaduha nga semana, dalag ko man ang saka sa bilisang produkto petrolyo. Sa Martes, palaabuton ng 80 sentimos tubtob piso kag 40 sentimos nga saka sa kada litro sang gasolina. 40 sentimos tubtob piso naman sa kada litro sang diesel kag 50 sentimos tubtob 70 sentimos sa kada litro sang kerosene. Ining base sa apat ka adlaw nga trading days sa produkto petrolyo sa world market. Isa sa mga rason sang saka sa bilis sang produkto petrolyo among ginpatuman nga sanctions sang Estados Unidos sa oil shipping network sang pungsod Iran. Sa number 9, Department of Agriculture ginapaabot nga magplastar sang mechanics angot sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Visayas. Sa Lunes, ginapaabot ang pag-finalize ng detalye kag guidelines bahin sa tuyo sang pagbaligya sang bugas sa 20 pesos kada kilo sa Visayas. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, sa Lunes pagatalakayon ini ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa mga regional directors sang Visayas ang mechanics sa pagbaligya sang 20 pesos o kada kilo nga bugas. Ang among atikang ang gintalakay man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Miyerkules sa mga gobernador sang Visayas sa probinsya sang Cebu. Template sang Cebu ang gingamit sa among programa. Naimbitar man si Lacson pero wala siya makatambong kay siya ang ginhinyo sang local candidates sa pag-upod sa ilang campaign rally. Saya inisyal nga pagsugilanon sa kay NIR-DA Regional Director Jose Alberto Barogo, tag 33 pesos ang bilis ng kilo sang bugas nga igabaligya. Ganing 13 pesos nga diferensya sa selling price sini nga 20 pesos ang iga-subsidize sa gobyerno probinsyal kag national government. Pangitaan ini sang probinsya sang pondo. Ginpasalig man ni Barogo nga ang bugas ang freshly milled kag ining hindi na maglapaw pa sa 3 ka bulan. Ginalantaw nga tig na 10 ka kilo sa kada semana ang mabakal sang kada pamilya o kon 40 ka kilo sa isa ka bulan. Tuyo sini nga ibaligya direkta sa mga barangay kag magalawig sa inisyal nga plano sa Disyembre. 693,300 kasako sang bugas ang ginakonsumo sa mga Negrense sa kada bulan. We're not in the business of selling. No? So again, we'll see. We'll see. We have to be careful also here. What does COA have to say about this and things like that. No? So anyway, hopefully by Monday it's clearer. And as I said, Negros Occidental will do its best to be part of this program. Sa number 8,
Mayor Albi Benitez hindi na magsugot nga matukod liwat ang mga kiosko sa kilid sa Bacolod Public Plaza. Kasubong sa nagligad nga tuig, itugyan ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod Youth Foundation ang pag-negotiate sa pamunuan sa Diocese of Bacolod may kaangtanan sa pagpasiguro nga mapaiway na ang pagtukod sa mga kiosko sa kilid sa Bacolod Public Plaza. Ginsining sang alkalde nga hindi niya naluyag na magbutang pa sa mga kiosko sa plaza samtang ginasuguran sang tiyesa ang pag-rehabilitate sa mga water fountain. Ang simbahan ang naginyo liwat sa konseho nga matugutan ang pag-organize sang Summer Trade Fair sa Dalan Rizal, Cagatuslao. Masamining ginapatigayon agud makatipon sang pondo ang simbahan para sa mga outreach programs. Gintingwa naman sadto sa Bacolod LGU paagi sa Youth Foundation nga mabuligan ang simbahan sa ilang mga tinutuyo. So maybe a similar arrangement can be done. Nga ang Mascara Foundation will be the one to handle the church ng ilang mga kinalanan para hindi na ta magsugot sa mga kiosk sa plaza. Sa number 7, kaso angod sa pagsupak sa Anti-Drunk and Drug Driving Act, tinguhaan nga mapasaka sa Bacolod City Police Office batok sa Indian National nga nang arado sa mga nagprosesyon sa Barangay Alingilan sa Bacolod. Ginaklaro ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga wala gin basura o kun gin deny isang City Prosecutor's Office ang separado nga kaso batok kay Jagpreet Singh angod sa Anti-Drunk and Drug Driving Act. Gani porsigido sila nga mapasaka ini batok kay Singh na nagpositibo sa alcohol test matapos na ginarado sang iya ginamaneho nga Innova ang mga nagaprosesyon sa Barangay Alangilan sa Bacolod sang tinilikdan nga Biyernes Santo. Nanindugan ng legal counsel ni Singh nga hindi hubog ang iya kliyente sang matabo ang aksidente. Ang Indian National napasakaan na sang kaso nga reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries, damage to properties angot sa kamatayon sang 3 ka mga persona kag pagkasamad sang 17 ka iban pa. Ginfile naman ang kaso, kapangayo pa ang prosecutor sa interpretation. That's why nagkatlo kami sa hospital. So hindi ni tuod si dang ginambal sang camp sang Indian National kon abogado nga ginbasuran. Wala pa. Wala pa. Oh. Ginapasubmit pa sang dugang nga supporting evidence, no? Kay atong result sang alcohol test is not sufficient. So gusto pa nila makita ng interpretation. Sa number 6, tip box sa isa ka kalan-an ang gingkawat insidente dakop sa CCTV. Nagapaandam karon sa publiko ang Lil's Diner, isa ka kalan-an sa 11th Street, Lacson sa Bacolod matapos mabiktima sang kawatan. Antes sa tabong pagpangawat las 4 sang kaagahon sang Biyernes. Nakuhaan na sang CCTV ang duha ka mga lalaki na nagpakuno-kuno nga mabakal sigarilyo pero wala sang sigarilyo nga ginabaligya ang kalan-an. Nagduda na ang staff sang kalan-an sa duha nga daw nagapamantay na ang plastada sang kalan-an. Biyernes ang kaagahon, liwat nga nagbalik ang isa sa ila. Amo man giapon ang kalo nga gingamit sang suspect, gani natadaan sang staff ang iyang hitsura. Hinali niya na lang ang ginpalagyong tip box sang kalan-an. Sa tip box, nagabilin sang tip ang mga customer kag ini nagahatag sang kalipayan sa mga staff kung magtungaay na sa tip. Ginpa-record na sang staff sang kalan-an ang insidente sa PNP. Nagapanawagan man sila sa publiko sa mahimo nakakilala sa mga suspect nga makig-angot sa ila ukon sa pulis. Sa number 5, isa ka tricycle driver ang patay sa pagpaniro sa banwa sang Binalbagan. Illegal nga droga, ginalantaw motibo sa krimen. Patay ang 49 anyos nga tricycle driver sang gintiro sang wala pa makilalan nga persona sa sitio Gumamela, Barangay Inclaro sa banwa sa Binalbagan, Huwebes ang Udto. Sunod kay Police Major Junray Batadlan, ang hepe sang Binalbagan TNP, sakay sa iya ginabiyahe nga tricycle ang biktima nga si Jonathan Osorio sang gintiro sang persona nga nagasunod sa iya. Sunod sa PNP, giliyon nga nagpalagyong mga suspect nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Maiigo sang bala sa likod ang biktima. Giliyon nga gindala sa infirmary clinic ang biktima pero napatay.
Sa investigasyon sa kapulisan, posibleng lansihanay sa transaksyon sa illegal na droga ang motibo sa krimen. Ang biktimang napaidalob na sa Community-Based Drug Rehabilitation Program. Padayon pang investigasyon sa PNP sa sining nga kaso. Samtang sa number 4, Department of Transportation magahatag sang atensyon sa mga apektado sang modernization program pending sang resulta sa pag-review sang programa. Kag ginadayaw man sang nagbisita nga secretary ang ginapatuman nga modernization program sa Bacolod. Yari ang report. Antes pa man nagdialogo si Transportation Secretary Vince Dizon kay Mayor Albi Benitez kag sa mga city officials, personal niya ginatubang ang katapos ang traditional jeepney organization nga nagtipon sa atubang sa Bacolod City Government Center kaina sang aga. Ang paghinyo sang 5-year extension sa prangkisa kag ang paghatag pagtamod sa problema sa Public Utility Vehicle Modernization Program ang ilagin palabot sa pamuno sa Department of Transportation. Provisional muna tayo. Ang importante, wag muna natin pag-usapan yung issue ng mga beneficiary. Kasi may programa tayo. So, I think the most important thing is, yung kabuhayan niya, maibalik natin. Ginpresentar naman sa Bacolod LGU ang mga electric jeepney. Ginaduso ni Mayor Albi Benitez sa DOTR nga gamiton ang mga e-jeepney paagi sa mga green routes agod nga malabot ang tinutuyo sa modernization program. The only way to move forward, as I've said before, sa nga ato nga modernization program is to look at it from the economics point of view. And para maging practical, para mas maging acceptable, kag mas hapos batunon sa mga operators ta kag mga drivers, is kung magdako ang ilang nga ginansya. And the only way to do that is to migrate to electric vehicles. Suno kay Dizon, makabig nga modelo ang nasuguran nga modernization program sa Bacolod, gani nagpasalig siya sang all-out support para sa programa sang syudad bahin sa transport modernization. What we have seen in Bacolod is frankly something that is very, very promising. Bacolod can really be the model, no, for PUV modernization. And in order to support it, DOTR has committed, Mayor Kong, that we will really give all the support para mapakita natin that this modernization program can really work. Damlag pa, ginmando ni Dizon ang pagsuspend ng PUV modernization program pending sa ginapatuman nga review. Ginpasalig niya kung anuman ang mangin resulta sang pagtuon, mangin balanse, kag epektibo ang pagpatuman sang programa. Sa number 3, grupo sang Traditional Jeepney Organization ang ginpahalin matapos nga magtipon-tipon sa Bacolod City Government Center. Matapos man ang pag-atubang ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa mga katapos sang Traditional Jeepney Organization, gilayon sila ginmanduan ni BCPO Director Police Colonel Jorasti Coronica nga maghalin sa Bacolod City Government Center kaina. Pero naninduga ng mga lideres ng grupo nga wala sila nag-rally apesar nga nagbitbit sila sa mga placards. Ginsiling ni Coronica nga kasubong man sini ang ginhambal sang grupo sa nagluntad sadtong tensyon sa dalan lakson sa mag-rally ang grupo sa atubang sang hotel. Antes pa sing kinagamo, nag-rally man sadto sa sulod sang lobby sang BCGC ang grupo kabangdanan sang pagkaalarma sa mga nagatransaksyon sa BCGC. Makaligad ang malipot nga pagsinabtanay, giliyon man nga naghalin ang katapo sang Traditional Transport Group. Tugod nga kay pabor sila maghimo sa to, ipabor sila sa iban nga mga chimpo. So sa akon very consistent na ako sa akon stance nga kung gusto nila mag-rally, kuha sila permit. Sa number 2, local absentee voting magasugod na sa Lunes.
ACM sa ipang dulong na sa Banwa kag syudad sa sunod nga semana. Sa Lunes, magasugod ng 3 kaadlaw nga local absentee voting. Sa nagligad nga semana naman, nagsugod ang internet voting para sa mga overseas Filipino workers. Gani suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang eleksyon ang opisyal na nga nagsugod. Para sa local absentee voting nga magalawig tubtob sa Miyerkules, may 1,880 ka mga botante ang nagparehistro diri. Ini sila mga katapos ang PNP kag Army ukon mga uniform personnel nga ginapaabot magaserbe sa adlaw mismo sang piniliay. Sa piyak nga bahin, kompleto na ang 2,048 ka mga automated counting machines sa hub sa Bacolod. Nalakip na diri suno kay Ananoria ang 351 ka mga ACM nga magaserbe contingency in kaso nga may bog down. Sa Abril 28 kag 29, ini ang iga-deploy sang mga election officer sa tagsa ka mga banwa kag syudad. Ginapaabot naman ang pagpatuman sang final testing and sealing sa mga ACM sa Marso 7. Samtang ang mga balota ang mag-aabot sa Mayo 1 o 2. Sa Monday, alin din mga balota, 1,880 ang atong local absentee voters. Kina-ayos po, taga-egad, pinapalipod sa mga po sa Army, yes. So they will be voting Monday until Wednesday. So that means the election has already begun. They also good ng botohay. Ang internet voting also proceeded last week sa mga OFWs. And ang ACMs na basically complete na sa F2 mahab per instruction of my regional director. Kina-invite naman mga watchers, kamo mga media, tulog, no? Tanawan nyo ito kung to inspect. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, masobra sa 1,700 ka mga pulis ang Negros Occidental PNP ang iga-deploy sa pagpasiguro sang malinong nga eleksyon. 75% na sang puwersa kung masobra sa 1,700 ka mga personnel sang Negros Occidental PNP ang iga-deploy para sa May 2025 elections. Ang mga nagabusong kagamay mga medical condition lamang ang hindi malakip sa deployment. Kay tungod naka-alerto na para sa piniliay sa Mayo ang tanan nga mga leaves ang cancelled. Inisunuman kay Captain Jodisus Catalogo ang spokesperson sang Negros Occidental PNP. 0-0 na sa karon ang NOCPO na nagakasayuran nga ang tanan nga mga areas na nagakinahanglan nga mapunan sang personnel ang napunan na. Gani wala na sang request nga additional PNP personnel sa bahin sang NOCPO. Tuyo sang NOCPO nga mag-deploy sang tig-2 ka mga pulis sa kada presinto. Plastado naman ang mga quick reaction team nga among maga-convoy sa transport ng mga election paraphernalia ukon automated counting machines. Ang mga lugar nga malagyo na kaangay sang kabukiran sa idalom na ini sa deployment sang Philippine Army suno kay Catalogo. Pero ginsiling man ni Catalogo nga ang deployment magadepende sa color ukon sa pag-categorize sa isa ka lugar, gani sarang pa nga may pagbago. Ang banwa sang kanduni, ang damlag pa gin-recommend sa orange category bangod sa ginasiling nga armed threat. Pero sa gihapon, pending pa ang approval sini. And then we are now 0-0 na. What does this mean na 0-0 na meaning all areas covered, especially the precincts. Especially for the convoy, especially for quick reaction team. The purpose of the quick reaction team is among saan mabantay sa natin ng mga election paraphernalia as well is traveling, coming from the hub, like they just take to them, going to Aton Tasher, kompleto na kita ang mga answers. And then respectively, ang every local government unit will be also accepting their election paraphernalia is also responsible for the security from the hub going sa ilang treasurer's office. And we are already being prepared for that. Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. May matahom nga view sang kabukiran. May isa ka dosena nga mga husky sang yari diri nga sigurado i-enjoy mo kung mahilig ka sa dogs. Ining aton kadtuan sa tripping ni Roming buwas las 9 sang aga. Sa edad naman nga 19 anyos, pinasay nga napili siya bilang Rookie of the Year kag subong man Finals MVP
sa University Athletic Association of the Philippines Season 87 Women's Softball Tournament. Ang ginapabugal nga nag-Gransa student athlete ang kabayan sang Adamson University Lady Falcons nga karon 12-peat champion. Aton siya nga kilalahon sa bida sang liga sa Sunday at 9 a.m. Kag antes kita magtakop, shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook. Una kay RH Tata, kay Jocelyn Loquero, kay Hensley Mumbai, kay Jover Aquino subong man kay Jel Wen. Mayong hapon sa imo, kay Lindol Sunyo, kay Jubea Janala, kag Josray Hivero, Romel Galio, Gerald Istardo, Mirna Clavel, Ray Tinosan, kag Bernald Merenda. Kag amuyad to ang top stories of the day. Happy weekend! Ako si Nico Delfin.